Kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo. Mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang action radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner.
Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko.
Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Philippine Standard Time, in punto las 6 ang Taknasaga. Bombo Radyo Bacolod. Maayong aga syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas kag bugos sa kalibutan. Iya din naman ang pagdunong namon sa inyo sang madalalagko bago. Mainit-init pa nga mga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong adlaw Miyerkules, petsa 20 sa bulan sa Abril 2022. As aton sini The Vote 2022 Election Countdown, mayara na lamang kita 19 dias ang nabilin antes ang 2022 National and Local Elections sa maabot nga Mayo 9. Mga kabombo, dito kita sa aton sa mga headlines. Sa balita lokal, miyembro sa NPA nga napatay sa enkwentro sa Kawayan kahapon nakilala na. NPA member nga wanted sa kaso nga attempted murder nadakpan sa syudad sa Himamaylan. Samtang mga staff sa Carlos Hilado Memorial State College tuman nakalipay nga isa na sila subong ka universidad. 3 katuig nga bata nga babae nalumos sa swimming pool sa isa ka resort sa Inigaran. Samtang masobra 10,000 ka mga pumuluyo nagtambong sa Grand Concert Rally ni Manila Mayor Isko Moreno sa Butuan. Sa Balita National, COMELEC maghatag sandugang nga security sa Presidential and Vice Presidential candidates nga mag-request. 90 million pesos nga bayad sa Smartmatic ginwithhold sang Commission on Elections. Samtang Department of Education nagaplano nga buksan ang masunod nga school year sa August 22. Philippine Ambassador to China Jose Santiago Chito Santa Romana nagtaliwa na. Balita International, Russia nagpanawagan sa Ukraine forces sa gilion nga isungka ang ilang nga mga armas anong patay sa pagpamomba sa high school sa Kabul, Afghanistan. Sa balita sa negosyo, Bangko Sentral ng Pilipinas nagpanugyan sa mga consumers nga hindi magbakal sang 20 pesos kag enhanced nga 5 peso coins sa mas mahal nga presyo. Balita sa inampang Filipina skater Sofia Frank naka-record sa bago nga personal best sa 2022 World Junior Figure Skating Championships. Balita sa entertainment, Pia Words back, nagpanginwala nga mga judge ang iyanubyo nga si Jeremy Jonsi sa Miss Universe Philippines. Balita espesyal, working student nga food delivery rider nagkuha sa examination sa yara sa fast food chain gintanyagan sa scholarship. Philippine Standard Time, 4 minutos na nakalipas sa taklalas 6 sa aga mga kabombo. Kagabuyan to aton si mga headlines. Kagkaroon, lito na kita sa mga detalye na sa aton nagapanguna nga mga balita upod sa inyo sining nga matag balita. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag Bombo Jazz, Di Jesus Madrigal. Una kita sa balita lokal, nakilala na ang katapos sa New People's Army ang napatay sa enkwentro batok sa mga miyembro sa 15th Infantry Battalion sa Philippine Army. Kag dito sa may Banwa sang Kawayan, Negros Occidental kapos sa aga. Sunod sa kay Captain Kim Apito, ang spokesperson sa 3rd Infantry Division nga napatay, ang gikilala kay Celso Rebunalo alias Larry, 62 anyos, residente sa Barangay Yaw-Yaw sa Banwa sang Kawayan, Negros Occidental, nga amo ang squad leader sa Squadron Platoon 2 sa bahin sa Southwestern Front sa Kumiteng Rehiyon Negros. Ini ang nakaangkon sa igo sang bala sa lawas. Nagapati ang mga ini nga madugay na nga katapos sa NPA si Rebunalo. Siya po ay si Celso Tribunalo alias Dalin alias Larry. Siya po ay squad leader ng squad Platoon 2. Lalaki po mama. Siya po ay 62 years old from Barangay Yaw-Yaw. Ang kabahay sa pagpahayag ni 3rd ID spokesperson Captain Kim Pitong. Sunod sa kay Pitong, ang enkwentro ay ka-14 na nga encounters nga nagluntad sa nasakupan sa 3rd ID humalin sa Enero tubtob kahapon. Unsa din siyam na ang mga napatay sa bahin sa NPA, 34 ang mga na-neutralize, 15 ang nagsungka kag 8 ang naaresto. Patag sini nga anong ka mga group leaders, ang ilan na nga nadakop ka ang pinakabataas amo ang Deputy Secretary sa Komiteng Rehiyon Negros na si Ramon Patriarca. Kasubong man ang pila ka mga finance leader ka political officer nga kalabanan gikan sa Negros Island. Aminado si Apito nga maluyan ng persa sang makawala nga grupo, rason nga kun nga asa tiyon sa enkwentro ang maini ang masami nga may casualties. Magluwas sa mas juta nga rebelde nga grupo, mas mabaskong naman sa karon ang firepower sang mga soldado. Pasalig ni Apito nga ginasunod sa mga militar ang ilang nga mandato nga protektahan ang mga pumuluyo. Nagasuportan man ang maini sa mga election-related operations sa bahin sa mga kapulisan kag nagapadayon ang pagpadayon sa mga combat operations agud nga malagas ang mga remnants ng Communist Party of the Philippines, New People's Army o CPP, NPA.
pang 14 po yun na encounter. 13 encounters po January hanggang date kahapon. Nadagdagan po ito ng isa. So 14 encounters po ito lahat. Siyam na po ang namatay dyan. NPA, casualty ng NPA. So in total po, meron po tayong 34 NPA terrorists na na-neutralize natin. Siyam po dyan ay namatay sa encounter. 8 po ay apprehended. 15 po ay nag-surrender at 3 naman po yung na-aresto. Ang dugang pagpahayag ni 3rd ID spokesperson Captain Kim Apito. Dakop ang isa kakatapos sa New People's Army kon NPA sa Sitio Cubay, Barangay Talaban, Siyudad ng Himamayla, Negros Occidental. Matapos ng ginserbihan sang warrant of arrest sa kasong attempted murder alas 11 sang aga kahapon. Sino kay Police Lieutenant Markelly Laganipa, Deputy for Operations ng Himamaylan City Police Station. Ang NPA member ang gikilala kay Jason John Ganzon, 30 anyos, residente sa Purok 2, Barangay San Antonio, Siyudad ng Himamaylan. Kag nagaserbe nga courier sang Communist Terrorist Group sa idalom sa Mount Cancermona, Command sang Central Negros 2. Sino kay Laganipa, kapin 15 kilometers na ang Barangay San Antonio sa Barangay Talabana, kung sa rin nadakpa ng suspitsado sa nabukin nga bahin sang syudad. Sa karona, ang NPA member ang nakahunong na sa kustudiya sa Himamaylan City Police Station. Kag padayon pa nga ginachekyar kung may harapay ni sang iban nga records. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Member na siya sa Communist Terrorist Group under sa Cancermon Command, Central Negros 2. Nadakpan na siya ma'am sa Sitio Cubay, Barangay Talaban, sa Himamaylan City. Pero ino siya si Jason Gason, taga-Purok na siya ma'am sa San Antonio, Himamaylan City ng Gresamon. Nabaten si Police Lieutenant Markelly Laganipa, Deputy for Operations ng Himamaylan City Police Station. Samtang dako naman ang kalipay sa tanan nga staff sang Carlos Silado Memorial State College o kon CAMC nga karon silang isa na ka State University kag pagatawgon na nga Carlos Silado Memorial State University o CAMSU. Sunod sa kay Roderick Samonte, ang Director for External Affairs sa CAMSU, ginakalipay nila nga nadayon na gidman nga maging State University ang kolehiyo bangod nga madugay naman nila ini nga ginapaabot. Dako man ang pagpasalamat sini sa tanan nga nagtrabaho kalakip na ang mga opisyales, manunudlo, estudyante, alumni, staff, kag partners sang bulutuan na good nga malabot ang handom kung sa rin ang CAMSU ang pinakabago sa karon ng State University sa Pilipinas. Gimpasalamatan man ni Samonte si Bacolod Lone District Congressman Gregor Sataya, anay Negros Occidental 3rd District Congressman Albi Benitez, kag 5th District Congressman Alejandro Mirasol nga naghuman sang House Bill kasubong sa Senate Bill ni Senator Paulo Benigno Bam Aquino IV tungtong sa ini ang mangilayi sa Abril 26 sa tuig 2019. Tatag ni Samonte nga nagdugay lamang ang proseso sa pag-evaluate sa Commission on Higher Education o CHED bago sa COVID-19 pandemic gani kahapon lamang naaprubahan. Sunod diri kahapon sa aga lang sa ilang nga nangin meeting ginanunsya sa CHED and Bank nga ang CAMC ang State University na o kung naging CAMSU na gani ginahulat pa sa mga ini opisyal nga resolusyon. Ang proseso sa paghimo ng State University sa eskwelahan ang ginumpisahan ni former CAMC President Dr. Renato Sorolla ginpadayon lamang sa karon nga presidente kasi Dr. Norberto Mangulabnan. Si Dr. Mangulabnan amo ang mangin pinakauna nga presidente sa Carlos Silado Memorial State University o kung sa nasiling na naton CAMSU na. Dako gid ang pagpangalipay sang tanan nga taga CAMSU tungod sining maayong nga balita no nga dugay na namon ginapaabot nga isa na ka State University ang Carlos Silado. Ginakalipay gid namon kag ginapasalamatan ang tanan gid nga nagpakigbahin agud nga malabot namon ang ini nga estado bilang isa ka panibag-o nga State University in the entire country. Ang kabay sa pagpahayag ni Roderick Samonte, Director for External Affairs sa CAMSU. Nagapating Director for External Affairs sa Carlos Silado Memorial State University o kon CAMSU nga sa masulod pa nga tuig magatake effect ang pagdugang sa pondo sa universidad nga kaupod sa pagsaka sa estado sila ang State College pa lang. Sino kay Roderick Samonte, mahimo nga wala pa sa mangin pagdugang sa pondo sa universidad sa academic year 2022 to 2023. Bangod ang kaplastar na sang budget para sa bilog nga tuig. Kadungan siniya, mahimo nga wala man sa pagdugang sa admission sang estudyante. Bangod ang pisar nga madamo sa mag-enroll. Nakatala na ang mga inisang ceiling sang paggabatunon nga estudyante.
sa to sana lokar nga pondo. Suno kay sa Monte, mahimo lang madugangan sang budget kung imando sang Commission on Higher Education o CONCHED. Sunod riya, ang pinakaposible nga pag-epekto sa mga benepisyo ang pag-upgrade sang Carlos Hilado Memorial State College o kung si Anay sa Carlos Hilado Memorial State University o kung kamso na subong ang mabatyaga na sa academic year 2023 to 2024. Inibangod makahuman na sa panibagong budget cycle nga nagakaangay para sa mga programa sa universidad. Pasalig naman ni Samonte nga magkapabilin nga libre ang tuition sa mga estudyante bangod mandato na ni sa tanan nga mga higher education state universities kag colleges agud nga mahatagan sa kay gayunan nga makatapos kag makaangkon sang degree nga mga qualified kag deserving nga mga estudyante. Magluwas sa pagdako sa budget allocation, nagdamo man ang oportunidad para sa KAMSU nga mangin pagpanghangkat sa administrators kag faculty and staff sa universidad nga mapanindugan ang status. Hindi lang ang budget allocation. Of course, ang opportunities man sa amon will further expand and this will be a challenge to our administrators and our faculty and staff that we have to live up to this status. Because, with a higher status comes a greater responsibility. So we deem it as a responsibility to the public, being a public institution, to really serve them with excellence. Nabatian si Roderick Samonte, Director for External Affairs sang KAMSU. Samtang ginakalipay ni Bacolod Lone District Congressman Greg Gasataya nga isa na ka State University ang Carlos Hilado Memorial State College. Sa unang termino ni Congressman Gasataya, napasar ang Republic Act No. 11336 agud nga dalon ang State University sa syudad. Ang conversion nagabuot silingon dugang nga budget para sa KAMSU. Mas maayo nga komunidad sa KAMSU, dugang academic programs, courses nga i-offer, mas madamo nga mga estudyante matagan libre nga tuition fees, development ka improvements sa academic facilities, pagpasanyog sa academic research, refinement sa KAMSU corporate image, kag overall improvement sa quality of education sa tanan ng campuses ng KAMSU. Ginapasalamatan naman ni Congressman Greg Gasataya ang mga mapisa na komunidad sa Carlos Hilado State University nga ila dedikasyon agud nga labi nga mapasanyog ang ila educational institution para sa dekalidad, relevant kag accessible nga public education para sa mga Bacolodon kag Negrosanon, kalkipman nga ginapasalamatan sang kongresista ang Commission on Higher Education o CONCHED sa pagpamuno ni Chairman Dr. Professor Popoy de Vera. Para sa katapusan nga balita lokal, patay ang isa ka 3 tuig nga bata nga babae matapos na lumos sa swimming pool sa isa ka resort sa Barangay Himaya, Banwas, Sinigaran, Negros Occidental. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Captain Ryan Villasario, happy sa Hinigaran Municipal Police Station, ginpahibalo sila sa personnel sa medical clinic sa Banwa nga may nalumos nga 3 ka tuig nga sa swimming pool sa isa ka resort. Suno kay Villasario, yara sa kini pool, nagapaligong 3 ka tuig nga bata nga babae kag ginabantayan ini sang iya amaya nga si Rami Pedro. Sang nagpadulong kadali sa banyo ang amay, pagbalik sini na sa puwan na lamang niya ang 3 ka tuig sini nga bata nga nagalutaw sa swimming pool para sa mga dalago. Wala na natabangan ang bata kag nadulaan gid sang kabuhi. Nag-inform ang medical clinic diri sa Hinigaran na may natabo nga burning incident. Ang biktima na 3 years old ni sa ma'am. Tapos base naman sa informasyon nga nakuha, while si father niya si Rami Pedro, ga CR lang kadali, pagbalik niya, amo na naglutaw na ni atong biktima. Nabatian si Police Captain Ryan Villasario, hepe sa Hinigaran Municipal Police Station. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo.
Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala? Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman Philippine Standard Time, just 9 minutos na nakalipas sa taklalas 6 sa aga mga kabombo, kagdugang nga mga balita. Mas sobra 10,000 kaordinaryo nga mga persona, kalabanan nagikan sa ginatawag silent majority, ang nagtambong sang Lunes sa gabi sa Isyagit Mo Isko. Grand Concert Rally, agud nga ipakita ang ila full support para ka Aksyon Demokratiko Standard Bearer Isko Moreno Dumagoso. Nagsugod na Aksyon Demokratiko Rally isang hapon, amayara lamang sa 8,000 ka mga persona. Apagilyo naman nga nagdamo ang tao ka naglaptan sa mga dalanon nga nagapalibot sa Gingona Park samtang nga nagadalom ang gabi. Apisar nga wala sa mga local artists, naghulat gihapon ang mga ordinaryo nga pumulo sa pag-abot sa matuntun nga star, ang huben kag charismatic kasi Mayor Isko nga ila ginakabig kabahin sa mga ini. Pag-abot sa alkalde alas 8:30 sa gabi, nagsinggitan ang mga tao sang Yorme, Yorme, Yorme. Samtang nga nagapadulong sa stage si Mayor Isko, nagpabutyag man ini sa pagpasalamat sa mga pumuluyo sang butuan bangod sa ila suporta sa iya kandidatura bilang presidente sang Pilipinas.
Philippine Standard Time, 20 minutos na nakalipas sa takla alas 6 sa aga mga kabombo. Kagliton kita sa mga detalye na sa ato nagapaunang balita national. Nag-offer sa dugang security ang Commission on Elections sa COMELEC sa 2022 presidential and vice presidential candidates. Mag-request ini matapos ang shooting incident na nagluntad sa Bukidnon province. Samtang nagapanigayon sa meeting sa labor leader ka presidential candidate Leode de Guzman, kaupod ang mga indigenous people. Si Ka Leode de Guzman ang nagabisita sa Barangay Butong sa Banwa sa Quezon kahapon agon nga mamati sa reklamo sa mga mangunguma nga lumad sa kapin 50 ka mga persona ang ginaligan ng palupok sa ila. Malayo naman sa kanalagman si de Guzman kang Senator Betts nga sa Roy Cabonegro kag David Di Ahangilo. Apang duha ka mga community leaders kalikip ng yara sa tupad ni de Guzman ang pilason. Ginkondena naman ni COMELEC Chairman Saidamin Pangarungan ang report sa election-related violence kalikip na ang insidente sa Bukidnon. Sunod sa iya, samtang nga nagapaligayan sa investigasyon ng COMELEC, mag-offer sila sa dugang nga seguridad sa kada presidential kag vice presidential candidates santo sa ila sining request. Kada election period, kalabanan ang ginadublian sa pag-engage sa serbisyo sa security personnel. Magluwas lamang kung ini ang otorisado sa COMELEC. Apisar nga wala sang nagapugong sa mga kandidato nga magpangayo sa exemption sa nasabit nga rule, ang offers ng elections chief ang makabulig naman sa pag-fast track sa mga request sa mga kandidato para sa security escorts. Ginwithhold sa Komisyon ng Elections ang 90 million pesos nga bayad sa Smartmatic, ang technology provider para sa May 9 elections. Tugtog nga mapamatud-an sang firm nga inosente ini sa isyu nga paglik sa data suno kay Chairman Saidamin Pangarungan sa Senate Committee on Electoral Reforms hearing. Gipahig ni Pangarungan nga kung mapamatud-an gid man nga may biolasyon sa kontrata ang Smartmatic, posible nga ma-terminate ang kontrata. Sila ma-blacklist pag forfeit sa performance security, damages pursuant sa Data Privacy Act kag Civil Code of the Philippines, kag pagpasaka sang kaso kriminal. Sa karona, sunod sa iya, wala pa sila sa may nahimo sa nasabit ng mga tikang magluwas lawang sa pag-withhold sa bayad sa Smartmatic. Wala man silang pirmahan ang voucher para sa bayad sa Smartmatic na nagabalor sa 90 million pesos. Sa to sa ila kontrata, bangudog sining may anay o kung sini anay nga maathag ang issue toy sa leakage sa pila ka data. Sunod diri, ang 90 million pesos ang kabahin kung tani isang third tranche sa bayad sa COMELEC sa Smartmatic sa Marso. Sunod diri, kung kumbinsido na sila nga inosente ang Smartmatic, iga-release na ang kwarta. Samtang nagaplano naman ang Department of Education o DepEd nga buksan ang masunod nga school year sa August 22 kadungan sa pagpadigay sa dugang nga mga education institution sa limited in-person classes kag remote learning. Sunod sa kay Undersecretary Diosdado San Antonio, nagapropose ang ahensya nga suguran sa August 22, Agosto 22, tuig 2022 nga matapos sa Hulyo 7, tuig 2023 ang academic year 2022-2023. Ang school year ang mayara sang 215 kadlaw samtang magasugod naman ang Christmas break sa Disyembre 19 kag maga-resume ang klase sa Enero 2, tuig 2023. May ginaplanuhan naman nga mid-year break sa Pebrero 6, tuig 10, tuig 2023. Sunod sa kay San Antonio, ginalantaw sa ahensya ang pagparigan sang end of rights sa masunod nga school year kaangay sa graduation ceremony sumalin Hulyo 10, tuig Hulyo 14, tuig 2023. Sunod diri blended gihapon ang pamaagi apang mas madamo na ang face-to-face classes. As of April 18, 23, 19 as of April 8,023,963 ka mga eskwelahan na ang nagsugod sa pagparigayon sang limited in-person classes sunod sa data sang DepEd. Para sa katapusan nga balita national, nagtaliwan na si Philippine Ambassador to China Jose Santiago Chito Santa Romana. Sa edad nga 74, suno sa Department of Foreign Affairs. Si Santa Romana ang nagtaliwan sang Lunes, Abril 18 sa Wangsha, Anhui sa Eastern China. Suno sa iya utod nga si Nen kag ginpahayag nga napaidalom ini sa required quarantine antes nagbalik sa Beijing. Siya ang nagupod kay Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin Jr. na nagbisita sa China duwa ka semana nang nakaligad agud makighinunanon kay Chinese State Councilor kag Foreign Minister Wang Yi. Sunod sa DFA, inakasubo ni Locsin kag sang ahensya ang pag-anunsyar sang kamatayon ni Santa Romana nga mong Philippine Ambassador to China. Wala naman gipakigbahin sang ahensya ang gintunaan sang kamatayon siniya. Ginakasubo man sang Malacanang ang iya pagtaliwan kag gindayaw ni Acting Palace Spokesperson Martin Andanar ang efforts ni Santa Romana sa pagpakusog sa relasyon sa Pilipinas kag China. Sa karon, nagapakig-angot ang Philippine Embassy sa Beijing sa Chinese government agon makabalik si Santa Romana sa Pilipinas.
Siya ang gin-appointa ng ambasador to China sang December 7, 2016 bilang pagkilala sa iya madalong nga ihibalo sa maragtas sang China kag mga pumuluyo. Philippine Standard Time, 25 minutos na nakalipas sa taklalas 6 sa aga mga kabombo. Sa ato nagapauna nga balita international. Nagpanuwagan ang Russia sa Ukraine forces. Ang gilayon nga isungka ang ilang mga armas ka nagpagwa sang bago nga ultimatum para sa mga nagadepensa sa gisakop nga port city sa Mariupol nga hindi na magbato. Ang pagpamahog sa Defense Ministry sa Russia ang matapos ginanunsar ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky ang pagsugod sa bagong opensiba sa Moscow na nagafocus sa nasilangan sa anti-Soviet state. Sunod sa statement sa Russia Defense Ministry, liwat sila nga nagapanawagan sa mga otoridad sa Kiev nga mangin rasyonable kag maghatag sa nagakaigong nga mando sa mga fighters nga utaton na ang ilang resistance. Apang sunod diri, apisar nga hindi sila makabaton sa mando nagikan sa mga otoridad sa Kiev, nagapanawagan sila gihapon nga voluntaryong himuon sang Ukrainian forces ang ining nga desisyon kag igasungkang ilang mga armas. Wala naman sa direkta nga pagmensionar sa bagong opensiba sa Eastern Ukraine. Ginkonfirma naman ni Russian Defense Minister Sergei Shoigu nga amat-amat nga gina-implementar sa iya forces sa ila plano nga pag-deliberate na kag sabahin sang pag-liberate na kag naghihimo sa tikang agon nga mabalik ang malinong nga pagpangabuhi. Para sa katapusan nga balita international, sa Kabul, Afghanistan, hindi magdubo sa anong mga personang nadulaan sa kabuhi. Samtang madamo naman ang pilason nga sa nagluntad nga pagpambomba sa isa ka high school sa Western Kabul sunod sa Afghan security kag health officials. Madamo nga mga residente sa lugar ang lakip sa Shia Hazara community. Isa ka ethnic kag religious minority nga ginatarget sa nga Sunni. Nga mga militante nga grupo lakip na ang Islamic State. Suno kay Khalid Zadran, tagpamabaas ang commander sa Kabul. 3 ka mga linupok ang nagluntad sa isa ka high school kag pila sa mga casualties sa miyembro sa Shia. Sunod riya, 6 ka mga personang napatay kag 11 ang napilasan. Wala naman sa may nag-ako sa pagpang-atake nga nagluntad matapos ang pila ka bulan nga kalinong kag matapos nag-withdraw ang foreign forces. Sang tinalikdan nga tuig, sunod sa Taliban nga amo ang nagapamuno sa Afghanistan. Ilagin siguro ang pungsod o malinsang sila ang nagpungko sa pwesto sang Agosto. Apang sunod sa mga international officials kag analyst, ang risgo sa resurgence sa militancy ang nagapabilin kag gin-claim sang Islamic State militant group ang pila ka mga pagpang-atake. Para sa aton nga balita sa negosyo, nagpanugyan ng Bangko Sentral ng Pilipinas sa mga consumers nga hindi magbakal sang 20 pesos kag enhanced nga 5 peso coins sa mas mahal nga presyo bangod yara pa ang mga ini sa circulation. Ang new generation currency kon NGC, 20 pesos kag enhanced 5 peso coins ang yaran sa circulation humalin sang December 2019. Ang BSP ang nagapanumdum sa publiko nga ang 20 pesos kag enhanced 5 peso coins ang yara pa sa circulation kag hindi dapat pagbaklon sa mas mahal nga presyo nagikan sa mga online sellers. Sa katapusan sa Pebrero tuig 2022, 290 million pieces sang 20 pesos kag 1.90 billion pieces sang enhanced 5 peso coins ang yara sa circulation sunod sa BSP. Samtang sarang naman nga mabaligya sa mas mahal nga presyo ang mga limited edition kag old collector item currencies. Para sa aton nga foreign exchange rate, ang isa ka US dollar may baylo nga 52 pesos and 23 centavos. Ang isa ka Hong Kong dollar may baylo nga 6 pesos and 66 centavos. Ang isa ka Singaporean dollar may baylo nga 38 pesos and 34 centavos. Ang isa ka Saudi Arabian rial may baylo nga 13 pesos and 92 centavos. Kag ang isa ka euro may baylo nga 56 pesos and 31 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo gikan sa Shell, Caltex kag Petron stations, ang unleaded na gabalor sang 67 pesos tubtob 68 pesos and 90 centavos. Ang premium na gabalor sang 67 pesos and 75 centavos tubtob 72 pesos and 40 centavos. Kagang diesel na gabalor sang 70 pesos and 78 centavos tubtob 72 pesos and 96 centavos. Para sa itong balita sa inapang, naka-record sa bago nga personal best sa short program in route kag nakaagom sang 22nd place finish si Filipina skater Sofia Franca sa 2022 World Junior Figure Skating Championships kag ipatigay sa Tallinn, Estonia. Ang 16 anyos nga si Franca ang naka-score sang 53.86 ka sa iya short program kag ining best score sa iya career sa karona. Nabulay naman ini sa free skate kag nakakuha sang 83.14. Sa kabugusan nakaangkon ini sang 137 nga score kag yara sa 22nd place sa 43 ka mga competitors. Si Isabu Levitu sa Estados Unidos ang nakakuha sang gold bangod sa score sini nga 26.55. Ginsundan ni Shin Jia sa South Korea sa score nga 26.1
kag Lensic Thorngreen nga na may score nga 199.42 nagikan sa Estados Unidos. At isang World Juniors, ang best scores ni Frank's short program mangyara sa 53.30 kag set sa CS Finlandia Trophy sang October 2021. Sa aton sining nga showbiz news, ginpinwala naman ni Miss Universe 2015 Pia Wurzbach ang mga nagalaptang alegasyon ng iyang long-time boyfriend nga si Jeremy Johnsy ang mangin isa sa mga judges sa palabuton ng Miss Universe Philippines 2022. Ini matapos isa ka followers ni sa Instagram ang namangkot ko si Jeremy, ang mga miyembro sang selection committee para sa Coronation Night. Sunos kay Pia, hindi ini matuod kang magapadulong ang nobyo sa Pilipinas para sa World Travel kag Tourism Global Summit kung sa din siya ang mga isa ka speaker. Nagpabutyag naman sa gamay nga pagkadismaya ang audience sa ibaloang sini nga hindi mangikabayan sa local pageant si Jeremy. Ipahig naman sa beauty queen nga wala ini nakaibalo nga may nagalaptan na nga huring-huring na to'y diri apang naglaom ini nga makitaan gihapon ang iya mga followers sa pageant. Para sa aton nga Bombo Health News, ang mayonnaise ang manamit nga palaban sa tinapay. Apang nakaibalo-bala kamo nga madamo man ini sa benepisyo para sa buhok. Ining himo sa egg yolks kag langgaw. Gani masami ini nga nagginagamit sa hair treatment paagi sa pagbutang sili sa buhok. Nagaunod din sa protein, vitamins, kag fatty acids nga makapahealthy kag makapashiny sa buhok. Ining nagapasanyog sa texture sa buhok bangod ang fatty acids. Nga unod sini nga nagabulig sa paghatag sa intense moisturization sa hair strand. Ginaprotektahan man sini ang buhok batok sa adlaw. Nagapromote sang hair growth kag nagaparestore sang pH balance. Hydrating kag moisturizing man ang fatty acids. Nga unod sini gani na ginapakaay-o sini ang sunit nga buhok. Maayo man ini bilang nga proteksyon sa may kolor nga buhok kag nagapahukas ang dandruff kag kuto. Samtang sa aton balitang espesyal, halos kalabanan sa aton ang nagapating ang aton nga pagtinguha ang may kabaylo nga kayuhan, no? Sa pag-abot sang adlaw. Ini ang kaangay man nga eksperyensahan sa isa ka working student nga nagatrabaho bilang food delivery rider. Ang lalaki nga nag-viral sa social media matapos nga makitaan nga nagakuha sa exam, samtang nga naga-deliver sa pagkaon, nakaangkon sa hindi lang isa kundi duha ka scholarship offers. Bangod sa siya ang makabig nga inspirasyon sa madamo nga mga netizens. Nakuha ni Jason Bangayan ang atensyon sa mga netizens matapos nga naglapta ang letrato sini nga naga-busy sa iya sini cellphone samtang nagahulat sa iya sini nga food orders. Pahayag sa assistant manager sa fast food restaurant nga na-curious ini kung nga wala pa ini naghalin apisan nga nadaho ng orders. Natukoy ba sini nga rason kung nga wala pa naghalin ang rider bangod may ginatapos pa ini nga pasinawan o kung exam sa eskwelahan. Sunod sa kay Bangayan, nag-pick up siya sang order sa duwa ka customer kang sang ginhambal sa iya nga 20 minutos antes matapos ang pagpreparar sa pagkaon, gitinguaan na lamang sini nga buhaton na exam samtang nagahulat ka himo niya man ini nga matapos gilayon. Gipatag man sa 22 anyos nga working student nga una na sini nga ginpahibalo ang customer nga siya ang may pagakuhaon nga exam kag ginhambalan pa siya sini sang good luck. Magluwas sa mga netizens, nakuha man ni Bangayan ang atensyon sa duha ka review centers na lunsa nag-offer sang scholarship. Baw kanami. Mano, si Bangayan nga graduating na bilang criminology student ang nagpahig importante sa iya nga makatrabaho sa kada adlaw bilang delivery rider kag magapadayon ini sa pagtrabaho para sa sini nga buwas damlag. Panugyan man sini sa iban nga dapat mind over matter lamang. Kag hindi pagpensaron nga hindi masarangan ang isa ka butang sa baylo dapat nga pensaron nga masarangan gid. Agod nga madinalagon. Sa aton sini nga weather update mga kabombo dalagan sa aton sini nga panahon, ang easterlies ang nag-apekto sa bilog nga pungsod ang Metro Manila ang maka-experience sa magalunon o kung magalumon nga kalangitan nga may pagulan kag pagdaguob tugas sa easterlies o kung localized thunderstorms. Ang extreme northern Luzon ang maka-eksperyensya sa kasarangan, tubtob makusog nga paguyop sang hangin, sa luminhan na silangan, tubtob na silangan.
Ang nabilin nga bahin sang pungsod ang maka-eksperyensya sang mahinay tubtob kasarangan nga paghuyop sang hangin sa nasilangan tubtob na minhan na silangan. Ang baybayon ang may mahinay tubtob kasarangan nga pagbalod. Sa bahin sa aton sini nga temperatura, ang Metro Manila yara ini sa 26 to 33 degrees Celsius. Ang antad sa temperatura may 4% nga tsansa sa pag-ulan diri. May kabasugon sang hangin nga 8 kilometers per hour. Clear with periodic clouds. Sa Kawayan, 23 to 34 degrees Celsius ang antad sa temperatura. May 46% ka tsansa sa pagulan. Ang hangin may kabasgon nga 2 kilometers per hour, light rain showers. Sa bahin naman sa Iloilo, 25 to 32 degrees Celsius ang antad sa temperatura. Mayara sang 7% nga tsansa sa pagulan diri. Kag ang sitwasyon sa ilang sining kalangitan, may kabasugukon na partly cloudy, kag ang kabasgugon sang hangin 16 kilometers per hour. Sa Davao, 23 to 31 degrees Celsius ang antad sa temperatura. May 9% ka tsansa sa pagulan. Ang hangin may kabasgon nga 5 kilometers per hour, clear with periodic clouds. Sa bahin naman diri sa syudad sa Bacolod, 24 to 32 degrees Celsius ang antad sa temperatura. 8% ang tsansa nga magaulan diri. Kag ang hangin may kabasgugon nga 10 kilometers per hour. Ang sitwasyon sa aton sa kalangitan, partly cloudy. Ang adlaw, ang nagbutlak las 5:35 sa mga aga, kag magatunod las 5:59 karon sa Kasisidmon. Philippine Standard Time, 36 minutos na nakalipas sa takna nga alas 6 sa aga mga kabombo. Kagabuyad to ang pagdulong namon sa inyo sa madalalagko bag-o mainit-init pa nga mga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong adlaw, Miyerkules, petsa 20 sa bulan sa Abril tuig 2022. Kag sa aton sini nga The Vote 2022 Election Countdown, we have 19 days to go. 19 días na lamang nabilin antes ang paghiwaton nga May 9, 2022 national and local elections. By the way, standby na kamo sa masunod nga programa. Ang Bombo Report 2nd Edition upon naman sa kay Bombo Erlin Bayonita. Kag sa gyapon ini ang inyo nga mga tagbalita. Bombo Franz Andrew Burgos. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Sa bahay naman, sa aton siningan news analysis, agit padala sa aton maukod nga tagpalamati, aton siningan news analysis nga pagabasang ni Bombo ng elections, ini amay tigulo, panawagan ni Isko. Nanarisari nga reaksyon ang ato nabatian. Sanggin panawagan ni Isko kay Vice President Lini nga mag-withdraw sa pagpadalagan. 3 ka mapagros nga lalaki ilagin pulihan. 1 ka babayi ilagin underestimate nga sa pagka-leader hindi kuno angayan. Isa ini kuno kalihok nga desperado kay sa survey kanubo sang iya porsyento. Siya kuno ang dapat mag-withdraw nga ay itudlo pa sa iban nga kandidato. Ang iya bala panawagan makabulig bala nga iya butante madugangan ukon magatipyok iya supporter kag siya ang mabuhinan tungod ang nagkawa siya baba nga indi mayo nga pamatian. Samtang nagahilapit ang aton eleksyon, may mga pagkambyo pa nga aton paabuton kay hindi naton kontrolado ang ila mga paminsaron nga may mga plano pa sila nga dapat himuon para ang kasubong nila nga kandidato ila pakalainon para ang ila kandidatura ila nga matibong. Ang ini nga pangunahuna nga pananawan ng inpadala ni Leo Seralbo sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kabombo, nakahibalo